This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Humalin pa sa nagsugod ang COVID-19 pandemic, ginapakaon na sila sang katapos ang Indian community sa shelter sa Barangay 18 sa Bacolod. Naghugpong sila gudman kada gabi, may pagkaon nga madulong para sa mga pasyente kag watchers sa Corazon Montelibano Memorial Regional Hospital. Aton sila kilalahon kag pasidunggan sa sining episode sang Baganihan. Antes pa man magdulom, yara na si LC Malakaw sa guwasang shelter sa Barangay 18. Si LC nagaserbe nga watcher para sa yabana nga oloperahan sa tiyan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Apat na siya kabulan nga nagabalik-balik sa ospital para lang matigayo ng pagpa-opera sa iyang bana. Gikan pa sila sa Escalante City, gani halos nangin balay na nila ang shelter. Dugay-dugay na kami dito, nagpulit naman, balik naman kung kaluat check-up ko kung inupulit na niya sa 25. Kung sa kabilugan mo di mga apat ka na di kabulan, Oo. balik-balik. Upod ni LC, Sanday Santiago Clemenia, sang Moises Padilla kag Lolita Magdasal nga taga Banwa sang Isabela. Si Santiago kag Lolita ang halin sa separado nga shelter nga yaraman sa Barangay 18. Kada gabi, nagahulat sila sa pag-abot sang katapos sang Punjabi Khalsa Diwan, isa ka Indian community sa Bacolod nga nagadulong sa ila sang pagkaon. Para sa ila, dako nga bulig ang mga pagkaon nga ginadala sa Indian community, bangod kadaman sa ila nga mga watchers kag pasyente ang ginakulangman. Ining ginadulong sa inyo na nga pagkaon sang mga Indian national, paano man kabulig sa inyo? Makabulig na siya para sa nang wala kami kanya po ng bukas na may tagduwagin ng kapang kanto na tang. May mga laso na dami tang. Bulig sang mga Indian national ni. Kung sa ligan siya, hindi gito. Oo. Ay kada hapon man lang. Oh, probisan paano? Adlaw namin niya na Oo. paadapon lang po niya. Mga pasado na 6 sang gabi sang mag-abot ang isa ka salakyan. Sakay diri ang Indian national nga si Lex. Upod sa iya pamilya, dala nila mga food packs para sa mga kaupdanan ng LC, Santiago kag Lolita. We started it in lockdown, Mhm. and then every day we came and Who goes along with you? Huh? Who goes along with you? Your family? Yeah, my family, my here, my tito, my tita, my mother. How does it feel helping out, especially this? It feels good. Hindi man lubos nga kilala sa mga watchers kag pasyente sa regional hospital ang mga nagabisita sa ilang nga mga Indian national kasubong ni Lex. Pero kalipay ang dala sini sa ila. Sa kapiot, masami ang nadawat nga food pack sa mga watchers kag pasyente kun gabi ang ila ginatigana hasta sa pamahaw. Amo na nga makabulig sa among panihapon. Kung malang-alangan kami nga wala kami iniglawa, amo na kapangayon sa mga. Istorya sang katapos ang Guro Naknar Sik Bacolod nga amo nagapanguna sa outreach kag feeding program, nagsugod sila sa pagpanagtag sang tubig kag food packs sang mag-lockdown sa syudad bangod sang COVID-19 pandemic. Sa ila pagbiyahe, nakita nila ang mga nagaidas nga linya sa mga watchers kag pasyente sa guwasang regional hospital. Gani gilion sila nga nagpakig-angot sa mga opisyales sang Barangay 18 agod nga mabuliga ng mga watchers kag pasyente sang ospital. Maluhoy sila kay wala waiting area para sila ti gusto ka mabuligan mahatagan pagkaon kayo wala kay hasta gabi sige lang sila galain dahil ti wala kung malagyo mabakal pagkaon ti gagana yung light na sa nasulod sa munutok namon mga yatag pagkaon tubig ano makakaya namon wala hatag sila yatag namon Batchers tsaka pasyente bakal na food para wala na nila kwarta. Amo na pray na kami foods para siguro bakal na nila bulong. Ti wala na nila kwarta. Ti di na bakal sa kain. Bigado na tao.
Amo na may hatag na sa pray na. Ginsuguran man sadto sang Indian community ang pagkolekta sang donasyon para sa mga watchers kag pasyente. Bisan sila ang daw hindi makapati nga mapadayon nila ang pagpakaon sa linibo na nga mga negrense kada gabi. Oo, meron kami donation. Like, gusto like, example, gatag ang every family, di ba, kasi mga may schedule nga every family. Gusto nila nga kami mahatag, among kwarta gamitin. Gusto sa mga tanan, kami amon kami pagin mga donate. Damo kami Indian community dire. Gusto nila nga kami pagin mga donate do mga sige. Feel naman like duka helpful. Na duka looy man sila bala kayo. Hindi budlay sa part mo. Sa mundo hindi man pero sa ila tulokon budlay kayo. Para sa katapo sang Punjabi Khalsa Diwan Indian Community, labaw sa mga pagdayaw nga ila manabaton ang mapakita nga hindi makapugong ang religion kag race para mabuligan ang mga kubos. Akin Lord, amo na hambal sa Lord. Para hatag na sa sino pa pigado, sino pa gusto nila, bulig mo na lang. Regardless kung anong nga religion, anong nga race. Any religion. Diba hatag na kami sa sponsor natin ito. Labi naman ang pagpasalamat ni punong barangay Madeline Diaz nga asa subong nagapabili ng suporta sa Indian community. Nagalaom siya nga madamo pa nga organisasyon kasubong nila ang magpadayon bulig kag paghatag suporta sa mga nagatiner sa natukod nga shelter sa nasakpan sang barangay 18. Ano na sila nga grupo? One na sila kung may asosasyon na sila. Daw may ara sila common fund kung ginabuli. Gabi-gabi na eh. Since pandemic pa. Since pandemic, 2020. As in dako gidi wala lang kami kwarta pero ang mga electric fan sa una gidi sila ginagda mga linulyom. Sa paghugpong man sang katapo sang Indian community sa Bacolod, napamatud-an nila nga wala sang dako o kun gamay nga bulig sa handom nga mapahagan-hagan ang kabudlayan sang mga nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kun may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.